Nakabalag sang pinakamanubo nga inflation rate ang syudad sang Iloilo kun ipaanggid sa iban nga probinsya kag highly urbanized city sa HUC sa Western Visayas ngayara gid lamang sa 1.8%. Sandig sa report sang Philippine Statistics Authority o kon PSA Region 6, mas manubi ini kun ipaanggid sa inflation sang syudad sang Hunyo tuig 2024 ngayara sa 2.2%. Dugang pa ginasunda naman ini sang probinsya sang Iloilo ngayara sa 4.0% ang inflation rate. Lakip sa mga rason sini among pagnubo sang presyo sang pila ka mga balaklon, ilabi na elektrisidad sa nasambit nga syudad. Nahibaluan nga yara sa 5.5% ang regional inflation rate sang Western Visayas. Report nagikan sa PSA Region 6 sini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagaringawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.